Mabu sa floodgate project naman sa Bacolod City, wala mapondohan sa national government. Mga barangay nga mas namigi na baha, nagakabalaka sa ilang manging kemtangan kung mag-inula. Yaring balita nga itong gintutukan. Nobyembre 2024 sang ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Alvin Benitez nga aprobado na sa national government ang 300 bilyones pesos nga pondo para sa inisyal nga pagpatukod sa tatlo ka floodgates projects kag drainage sa syudad. Sandi sa plano, pahamtangan sang floodgate ang mga mayor nga subas ang syudad kaangay isang Banago, Mandalagan, Magsungay, Lupit kag Sumag River agon mapaiway ang pag-backflow sang tubig baha. Apang ang pondo ang ginkaka sa 2025 budget sa Department of Public Works and Highways. Panawagan sa mga barangay nga masamig baha nga pondohan sa gobyerno ang programa sa LGU. Kaangay sa barangay Singkang Airport kag Handumanan nga linibo kay evacuees sa tion nga magbaha sa lugar. Nga kon matuman tani, kada ko nga help. Nasuffer man kami sang almost how many puroks nga kinahanglanon gidya sang drainage. Kabahin kung tani isang programang pagpatukod sa bago nga taytay kag overflow sa Purok Mabinuli Gondos sa Barangay Sumag. Oktubre pa sa ginbakbak ang overflow. Ang ini nga mga residente nga nagapuyo malapit sa Kabiguan Creek. Panawagan sa gobyerno nga talupang doon ang ila sitwasyon. Masami, suki ni sila sa evacuation centers sa tion magulan-ulan. Kabudlay man mga arkila na subong. Kapigado pa ng mga daan. Nga kadto to sa gin. Nga lapaw dis kapikang tubig kung magbaha di mo. Nga anaw gid. Wala pa sa pahayag ang DPWH 6 angot sa kun nga wala madala sa pondo ang proyekto. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priapos, Western Visayas.